Ang dako nga paglaom sang katawan sang Ginoo labi na sa adlaw sang katapusan. Nga ang Ginoo gid magafundar sang iyang nga trono kag magalandas sang tanan nga trono sa sining kalibutan. Ang pagtuon sumong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Butika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Reglia, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomadong, ang inyo masunsun nga host. Kagari karon ang aton mga bisita, ang aton mga resource persons. Permin ninyo sila makita diri. Ang ako nuna pakilala sa inyo si Pastor Delbert Hintapanan. Siya ang aton nga senior church pastor sa sining aton iglesia diri sa college diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Pastor, mayong adlaw, Pastor Bulijong, and mayong adlaw sa itong mga kabiyanan, mga kauturan, mga padayon na nagsunod sa mga programa. Kagilatamya ako kamo, hindi kamo maisa-isa, pero sa mga iglesyahanan, sa mga kaiglesyhanan na akong bisitahan, kamugid, kamo nagasunod sa mga programa. Yes, and that's it. We cannot, hindi namon maisa-isa mga kauturan because we don't have much time. Pero amon ginatamyaw, kagamon ginadumdum kamo, kagamon kamo ginapasalamatan. Ang aton ikadwa nga pakilala mga kauturan, madugay-dugay na nga wala siya nakaupod sa aton, kabisig kayo sa ilang mga kauturan. Talagsan lamon sila modakpan sa ilang panahon, apang right now mga kauturan. Gintagaan giniya sang higayon, wala sang iban ang aton nga Vice President for Student Administration. Diri sa CPAC, wala sang iban si Pastor o kon Dr. Leopold Balijong. Pastor, Doc, mayong adlaw sa imo. Salamat, Doc. Ako nagapasalamat gid sa imo imbitasyon nga liwat makig-upod sa aton mga pinalangga ng mga kauturan. Hindi lang diri sa Pilipinas, kundi hasta pa sa ibang nga nasyon nga nagasunod sang aton nga Sabbath School lesson nga Ilonggo nga version. Mga kauturan, may ara kami matahom nga topiko nga pagadalon sa inyo sa sining adlaw. Gani, aton ini pangamuyuan, kag aton ini maintindihan, mapabakod ang aton espirituhan mo niya pag-alagad. Yes, and that's correct mga kauturan. Ari kita sa lesson 10 para sa Mayo 31 para hasta sa Hunyo 7. Upon whom the ends have come. Sa Ilonggo sila nga naabdan sang katapusan. I do not think that's a correct translation. Apang mga kauturan, aton pwede dayon nini nga pagtuon. Akon pangabayon si Pastor Delbert sa pagbasa sang sadsarang nga teksto sa tapos kita makapangamuyo mga kauturan. Mangamuyo kita. Sa sining nga tiyon, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Amon ini ginatugyan nga pagtuon, kabay pa, ang pinakamanami gid nga mga punto magwa mga kauturan sa amon nga discussion. Ginatugyan namon ini sa imo mga kamo, tupod sa pag-upod sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang aton silsaran nga teksto makita naton sa ikaduha nga or nauna nga Korinto kapitulo 10 bersikulo 11 kag 12 nga nagasiling karon ining mga butang nahanabo sa ila subo nga paandam apang ginsulat sila sa pagtudlo sa aton nga naabutan sang katapusan sang mga panuigon. Busa ang nagahuna-huna nga magatindog siya mag-andam basi kon mapukan siya. Ang aton nga
pagtuon sa sining simana na sentro sa ideya nga ang Biblia puno sang tanan nga mga accounts, mga istorya nga nagatudlo sa aton sa umalabot nga panahon, labi na sa katapusan nga adlaw. And then kung kaisa daw nahadlok kita nga sa mga katalagman kag kadako nga mga pagtilaw nga abta naton. Pero ang kanami lang kay ti we should focus not on the events nga mahitabo nga mga dalag ko. We should focus on the one sitting on the throne. Nga mo ang aton paglaom. Nga sa aton hindi masarangan, He is able. And He promised. Yeah, Pastor Delbert, anong imo na sa puan sa aton introduction? I like that, Pastor, no? Kasi mo hindi ta mahadlok kag ng aton tigpusoon kag una-una, hindi nato i-focus dito sa mga hitabo, kundi i-focus naton sa nagalingkod sa trono. Kay kun aton intindihon ang tagna nga nasentro kay Kristo, kag ang pundasyon amo si Kristo, kag ang palabuton sini amo si Kristo, then mapasad kita kag hindi kita mapukan. Yes. Doc Leopold, ano ang imong nakita din nga murag sentro sa aton pagtuon sini nga semana? Sa aton introduction, Doc, ginsay-say diri bisan pa sa aton nga teksto nga ginbasa. Nga ini nga mga butang nga mahitabo ginsulat agod mangin example, mangin ehemplo. Nga antes maabot ini nga mga butang mga kauturan, nakahibalo na kita nga amo gali ini ang mahinabo. Kaangay sang istorya sa Sodom and Gomorrah, kaangay sang mga flood kag sa iban pa mga istorya nga nag-ready sa aton sa maabot nga panahon. Agod nga hindi kita masurpresa mga kauturan. So kanami sa Biblia, no, Pastor? Yeah, and that's it. Nga antes ini may tabo nga mga butang, hindi kita magwa nga inosente. Inosente, yeah, and that's correct. I think nga wala kami kabalo. So ang introduction naton mga utod nami gid nagalaragway siya sang mga mahitabo sa ulihi nga mga inadlaw. Yeah. Labi na gid sa mga propesya sa Daniel and Revelation. Ang mga istorya sa mga karaan, labi na sa mga Old Testament, naghatag sa aton sang similarities bala. Nga daw kaanggid-anggid nga mo nang natabo, and that will happen in the last days. Now, sa Sunday aridri, the wrath of the Lamb. Ang isa di ka punto, before na ako nihatag sa mo, Pastor Delbert, ang isa di ka punto, nga ining mga katawan bala, ini bilang who shall stand. Sa Revelation 6 verse 7, pamangkot ini. Okay? May connotation siya nga hindi kay ignorante sila. Okay. Hindi kay wala sila nakitabo, na kaibalo. Pero ang pamangkot diri, sino ang makatindog sa kapungot kag sa kasingkal sang Ginoo? And that's it, because ang punto dira, nakibalo sila anong may tabo, but they refuse to surrender and to obey and to believe. Yes. So, sinasaling mo na, Pastor, no, there is aton Sunday lection. Actually, ang Revelation chapter 6, may mga vision ni John anungod sa mga silyo. Kag ang silyo, nga kung sa diin yara napahamtang ang wrath of the Lamb. Sa ika-anom na ni siya nga bahin sang among silyo. Kag wala gani nabutang di ang ika-anom, ika-pito, I mean, because the seventh, then we allude this to the second coming of Jesus Christ. Now, sa na-mention mo na, Pastor, these people who cannot stand, hindi makatindog sa kalipungot sang ubiha, hindi mga tao nga nakulangan sa information. So, kabalo sila perteng pangwali sa buong as mentioned by Pastor Balijo. Even Noah, in the time of his Noah, 120 years of preaching, it doesn't, wala nagakaulugan nga ang mga tao sa panahon ni Noah, wala na kay balo. Mga inosente. Hindi sila inosente sa matabo. But they refused to believe. Na malibad sila sa pagtuo. And not only to believe, but they refused also to obey. Hindi lang kayo nagbalibad sila sa pagtuo, nagbalibad pagid sila sa pagsunod. Kaya in verse 16, versikulo 16, bala Pastor, ari din nato masiling, nga siling nagkadto sila sa mga bukid, kag sa mga pangpang. Yes. Siling nga, tipag ka mo sa amon, kaya hindi kami makasarang sa pagtulok, sang nawong, sang nagalingkod sa trono, and the wrath of the Lamb. Kilala nila.
They know that this is from the Lamb. So they have the information. The only thing is, wala lang nila ginhatag ang ilang kabuhi para sundon ang among obeya. Yes, and that's correct. Yeah. Doc Leopold. Sa imo Dok nga question nga sino ang makatindog sa sinang nga panahon. Nakadumdum ko sang istorya nga sang 2012 natabo ang baskog nga linog dira sa Dumaguete dapit hasta sa Bohol tungod nag-alalsag itong mga sa Negros Oriental. Oriental. Siling sa akon nga bayaw hambal niya. Sa sinang nga panahon daw intensity 7 ba to ang and I'm not so sure but grabe kakusog sang linog do. Nga nagabukan Ang pag-ayag sang linog paamo ni siya kag alsa pababaw. Wow. Ang mga estudyante dok nagadinalagan sila halin sa sulod sang classroom, gadalagan sila tumba sila mo. Wala sang isa nga magatindog sa ila mo kay ang linog ya hindi nga basta-basta nga amo lang ni kundi biga umpok-umpok ang mga balay kita nila sa iban nga bukid. Gatumbo-tumbo mo. So, sa sining laragway no nga ang mga tawo nga mga makasasala nagsaka sa mga bukid. Nagsululod sa mga buho, nagsiling at ipagi na lang kami. Wala sang makasarang sina nga panahon. Kay bisan pa mga kauturan sa nagkahilitabo lang sa nagliligad nga mga sinimana sa kalibutan, sa ligad nga mga binulan sa mga linog, makita naton nga hindi mo gid masarangan kung matabo ini nga mga bagay. Ang nakita ko dire Doc nga dire sa may ikaduhang Pedro bala, kapitulo 3 nga tungod sang hindi nila pagpati Pastor Delbert kag hindi nila pagtuman sa panahon sa pagpangwalin, maghambal sila, di na to. Di na to inyo ginawali. Wala mangyapon hasta subong. Amon ni sila pastor nga mga tao. Ang hindi mangyapon makatindog sa panahon sa kalapusan. Yes, amen. And that's correct. Hindi ka ignorante, hindi ka innocente. They had been informed. Noah preached for 120 years. Yet walo lang ang nakakuan. On the first place, primero nagpati sila. Pero kaya wala man, dugay naman. Nagklamatay na lang among mga kaluluan, way mga Yapon. And that's they willfully forget. Ilagid yagin tuyo, nga ilagid kalimtan. Yes, Pastor Delbert. Including sa aton nga Monday. Yeah. Including sa aton nga Monday. The same thing, Doc, no? Including... kung magbasa ka sa Genesis or Matthew, for example, in Matthew 24, 37 to 39, mga tao inasawahay, they are giving into marriage, may ara sila party, gapatindog sa mga balay. In this context, yes, na silang tinakagina, may ara sila information, wala lang sila nagpati. Kaya nga, in Matthew 24 gives us the answer because they are occupied. They are occupied sa ilang kaugalingon. Until then, nga wala na nila dadiparahe, kakatabo na ang propesya. So, subong gani sa aton sa pagkakaroon sang una, magbagyo lang gamay, perti na ang pananigana naton. Pero subong kung maghambal nga magbagyo, daw wala lang. Anay kay nakaagi intensity 5. Dira pa kag ay perti mangigali. Kung kisa daw hindi ta sa pakon. In the same wise, because damo na gid ang kalautan, daw wala na nato ginasapak kay ordinaryo na lang sa aton ang kalautan. Yes, and that's correct. Immune na lang kita. Kalos na kung sa pa na nakibulan na lang kita sa mga kalautan. Yes, go ahead, Pastor. So, and that's it. Nga bahala kung anong matabo, balik mo naman tagyapon. Ang Bulkan Kanlaon gasigi kuan karon damo sang gusto magbalik na pero may ara pagid iban nga hindi pa. Pero in that sense kung kaisa kung gasigi na lang nati kasiling ka ada wala man gyapon balik ta to. So kung kaisa ang danger hindi nat ang ang pagkapeligro hindi naton mabatyagan suno sa pulong sang Ginoo kag wala kita nagatalupangon. Yeah. Ang sa aton leksyon Doc Leopold before na ko natag sa imo. Ang istorya bala ni Noah. Daw isa ni isang mga daw ginabiyay-biyay bala. Nga klase sang istorya nga hindi natuod may malunop ang bilog nga kalibutan. Based upon science, daw hindi gid sila most of the scientists could hardly accept sini kag ginahimo lang ni nga daw meth nga daw haka-haka daw pa laton-laton na lang bala nga sugid. To the extent nga at least amo na siya. Amo na ang second coming.
Sometimes may imo na lang yung kaladlawan na lang. Yeah. Doc Leopold. Can you imagine, Pastor, ang 120 years nga pagwali? Wala gid bisan isa nga may nakita dira nga nagpalapit kay Noah mo. Wala man sang may naginulsol o may record nga naginulsol. Namati sila pero makita mo nga wala gid sila lang nga pamilya ang nagsulod sa arka. Di kung imulan taon lang mga kuturan subong nga panahon naton. Mangwali kita. Ako sa district sang una magwali kita, Pastor. Isa ka bulan nga wali nga wala may matugmawan dugula ang buot. Lain mo. Bunano nga pangwali nga wala gid bisan isa. Amo na lang. How much more isa ka tuig nga wali mo kag wala ka sang mga bautismuhan. Di mo mambal ka nga daw wala gid niya ano man may Dios pa rin kalibutan o matuod pa pala nga. Iya man ni buluaton. Iya man ni buluaton nga wala gid. Pero kung natawag mo si Noah, siguro kung sa aton panahon si Noah subong masulat guro resignation si Noah 120 years nga wali, Pastor Delbert. Wala gid. Pero mga kauturan nami isang Biblia kay ginapainchindi ina siya sa aton nga bisan malawig kag mahambal nimo nga daw wala gid pero matuod kay ina gisulat sa balaan nga kasulatan. Yeah. That's a nice point, Pastor Doc Leopold. Ang isa pagid, Pastor, nga ako nakita din, Doc Leopold. Yung na balang, amo tambal mo kay na, nga kung sa human evaluation, sinuwaya failure gid ya. Failure gid. Why gid ya pulos nga manogbali. Pero ang ako din nakita diri, it's a lesson for us. Kay hindi kita ma-mistaken nga si Noah hindi preacher halin sa Ginoo kaya ang Ginoo nagsugo sa iya personally naghambal gid sa iya Noah preach make an ark. Ang isa di ka punto nga ako nakita ini nga picture will also be the picture in the last days. Nga kadamo sang ginwalihan, damo kita sa church, thousands and thousands are baptized every year. But in the end, basi pila lang maluwas. And that's the idea. Kag nabi kon pamilya mo pagid. Kay kon pamilya maluwas, okay lang na. That's the best. Pero ang iba niya nga, hindi, amo ni kay Noah. Wala gid ya sa isang luwas sa iya pamilya. You have something. Ma-connect gid na siya gyapon, Pastor, sa teksto naton bala sa aton leksyon. Nga gingamit ini siya sang Ginoo agud mangin example sa aton panahon subong. That's it. Okay. Wala gid ka. Balik ko sa imo, Pastor Delbert. The story of Sodom and Gomorrah sa aton nga Martes nga leksyon. Istorya sang Sodom kag Gomorrah, Pastor, naging mentioned sa ni there is a 2 Peter chapter 2 in reference gid siya ni Peter. Ini gani may conversation pa ni may story para sa Genesis si Abraham kag ang Ginoo. Okay? So but si Peter nag-referred man sini. Kaya ang nakita ko lang di Pastor kung isang ginbasa ko ang 2 Peter 2:4-11 compared to Jude chapter 5-8 man sa sining nga bahin. Ang pagkamalaot sa mga tao sa sina nga panahon daw hindi gid masarangan. Even angels are involved with this. Pero ang siling niya diri sa aton nga gintigan naman sila sang Ginoo nga hukman para sa katapusan. So, when evil happens, hindi lang kay right away, yes, God intervenes, but there is such a time, may aragid panahon na kung sa diin ginatigana ang Ginoo, nga kung sa diin balansihon niya kung paano niya trataron ang problema sang sala. Another thing with Sodom and Gomorrah, mabasa nato sa Jude, they have plenty of food. They have plenty. So then therefore, kung may ara ka plenty, manggaranon ka sa imong kaugalingon, paglantaw nimo sa imong kaugalingon, daw gakulap sa imo sa pagkilala sang sala sa imong paglantaw sa imong kaugalingon. Yes. So you cannot now recognize, hindi mo na siya makilala nga ay kakinahanglan kagali sang Ginoo kag sa kapatawaran sa imong mga sala. Doc Leopold, anong imo na siplatan diri sa ining istorya ni? Speaking mga kauturan sa istorya diri sa Sodoma kag Gomorrah kag sa aton nga layi karon sa aton nga gobyerno bisan pa sa aton nga eskwelahan.
there were some rules that nagaprotect bala sa mga gintumod sa Biblia diri nga hindi dapat. Ti mga utod, mas tuuhan naton kung anong ginhambal sa Biblia. Kay man, ini siya ang Sodoma kag Gomora bala mga kauturan, ginaliwat-liwat gina sa Ginoo nga mangin warning sa aton. Correct na. Warning gina. So gani aton ini siya pagatalupang doon nga wala kita nagatuman tungod amo ini ang aton layi, kundi ginatuman naton kay amo na ang ginhambal sa Biblia. Amo na ang gusto sang Dios nga aton himuon. Kung may ginhambal diri ang Biblia sa Sodoma kag Gomora nga hindi naton paghimuon kay masunog kita sa kalayo. That's true mga kauturan. Maabot kid. Maabot na yan. Oo. Hindi mo na pwede mahambal nga ay ano ni allegory, ano lang ni. O mga utod ang akon lang ya sa point ko Doc Tomado nga kung ano ang ginhambal diri sang Biblia nanungod sa Sodoma kag Gomora aton gid na makuton pamatian, pangamuyuan, agud nga mangin warning kag hindi kita malamita sa kaangay nga distraction. Yeah, and that's correct. Sakyan ko na Doc Leopold ang imo nga punto. Nga ang kalibutan sa buong wicked gid kayo ya. Bago lang natapos ang eleksyon wala ta kabalo ano ni ang mahitabo sa aton. Okay, but the point is nga maabot ti diyang panahon nga ang wickedness untaton gid sang Ginoo. Yes, That's the lesson we can learn from Sodom and Gomorrah. Nga bisan tani ka nagpangabay pa ni si Abraham o nga may 50 da support na noon tislin ang Ginoo kung mayra pulo hindi ko pagsunugon. Grabe pastor ang Ginoo no. Grabe kung makita mong ilang istorya nga duha. Yeah. Siguro kung kung tatay ka bala kag bata nga sige pangabay hasta nga naglabot na gid sa pinakagamay pulo na lang gid do manghambal nga tama na daw ano. Pero ang Ginoo pastor makita mo nga hasta gid nga hilotay hasta gid sa pinakagamay ang Ginoo batunon gid siya. Basta maginulsol lagi ta. Yeah. And that's it. So the point is a day will come really. So amo na mga kauturan nga hindi kita magsalig. Nga okay lang ni kaya mo na no. Maabot kid yan paron. Kag ini ginsugid, maabot kini. Ang Ginoo will not be mistaken. Maabot kid ang panahon. Yes, Pastor. I hope nga hindi lang kita maabtan. Yes, Pastor. Yeah, Pastor Delbert. Sa sining punto, Pastor, no, amo na akong kaisa daw, paano, my question is, paano naton patalupang doon ang malaot sa iya dalanon? Nga wala nagaako nga siya malaot. So, as the approach of Prophet Nathan to David, plus tadi ang istorya, hasta nga nakita ni David ang iyang kaugalingon sa istorya. Yeah, and that's it. And that's the blessing of being warned. Yeah, go ahead, Pastor. Yeah, yes, Pastor. That's it. So, para man naman sa aton, nga nagaplastar sini, I think we need to do the same sang maalamon, pangayoon naton sa balaan ni Espiritu ang giya kung paano naton ipagplastar ang paandam sa mga nagakinahanglan. Yeah. Ang isa pagidiri nga ako nakita sa instruction sa atong leksyon nga base bala the same trap the same mangyapon matabo sa aton nga natabo sila matabo man sa aton nga pabaya na lang pabaya na lang and that's it. Balik ko sa imo sa imo Doc Leopold sa Wednesday, the judge of all the earth. Amo ni sa kay na aton punto to nga si Abraham nagbargain. No. Pag-bargain ako na teleponan diri nga ang 10 gali ni Doc Leopold nga number sa ila sa unang panahon. This is the last. Ang pinakanubo gid. No. Mag-bargain ka 15 pwede pa. Pero ang 10 amo na ginay ang pinakanubo. So every time nga there is bargaining, ang pulo amo ang pinakanubo. Ito sa una bargaining gid mo na ito silang sa Ginoo, okay kung may napulo dira. And that is the least that I can give. Okay. Yeah. Doc Leopold. Yeah. Dira naton makita Doc Tomado no mga kauturan
kung ano ang Dios mapanisensyahon, okay? Kag para lang gid nga luwason ka. Amo lang gid na bisan pagali mga kauturan nga ang imo pagtuo kisa damo kita sa mga struggles. Pero kung idangop lang na naton sa Ginoo, ang Dios willing gihapon nga magbaton sa aton. Sa kaangay nga istorya. Yeah, and that's it. So, ang isa pag-iripig kung before na ako na-text mo, Pastor Delbert, inabalang isang, ang pinariya ang bugna, Revelation 18, verses 1 to 4, nga siling da, come out over my people. Kaya ang instruction sa Ginoo, let the people, okay, bisa may pulo dira, I will save, pagwao na ton sila. Pastor. Sa sining context po, sir, no? In the context of the judgment. Kung kaisa, kung may judge daw hadlokanta, kung idalon ta sa korte daw mahangawa ka, no? Pero sa diri nga bahin, pastor, nga akong i-project, I think the judgment is hindi siya nahanungod sa kung ano ang imo ano ang hatol, ano ang pamatbat sa imo. Of course, God will explain how and why natabo na siya sa imo. But the thing is, ako lang diyan nakitaan sa sining nga conversation ni Abraham kag sa Ginoo hanungod sa Sodoma kag Gomorrah is the character of God. So, the judgment is about who the judge is. Kung ano nga makinaiya may ara ang Ginoo, ang hukom. So, the judgment is not for vindication. Vindication. Yes, that is vindication. But it is not for God to determine ikaw hindi ka maluwas, ikaw maluwas ka. It has been, God knows that. But with other intelligent beings as well, ang punto nakita ko di is that makita niya amo na nga ni siling niya kagina nga ngano nga gin-reserve even angels gin-reserve ang paghukom gin-reserve ang paghukom sa ila sa katapusan ng mga adlaw so that ma-vindicate ang karakter sang Ginoo makita kung paano gin-deal kung paano gin-tratar sang Ginoo ang problema sa sala kag makita nga siya gyapon may gugmaon kay the issue here in the judgment is not you and me. It is about the character of God because sa great controversy concept nga ang akusasyon hindi man against aton do nga nadalahig na lang kita in Revelation. So but then the accusation, the main issue is ang Dios mapilit, ang Dios so ginapilit niya ta magsimba. So in that context, in this case, amo na nga maluluyon gyapon ang Dios sa pihak sang aton pagka makasasala. Okay. Wow, why nakita panahon bill in bit na lang. Sa atong nga Thursday, the same ara gyapon ang metaphor. Ara gyapon kay Abraham sa Sodom and Gomorrah. Pero ang punto na kung diri kay atong leksyon is the Advent judgment. Okay. Ang akong dinang Doc Leopold and Pastor Delbert. Ini ba ang pagbargain bla ni Abraham kag isang Ginoo sa bargain ni kanay. Gin-involve sang Ginoo si Abraham sa judgment. Kay ti bargain mo. Lord God, may 50 da, may 40, may amo na. Gin-involve sang Ginoo si Abraham. Ti amo man na sa aton one day sa pre-advent judgment. Kay silang ni sang Ginoo Abraham hukuman ko na ang Sodoma. Sunugon ko na ang Sodoma. Okay, ti anong mambal mo? Yes, Doc. Yes, Doc. Tama ka tahom, no? Kay antes ang judgment, pila pa ka libo-libo ka mga tinuig, ang ginahambal sa Ginoo nga paalinton sa mga katawhan. Just like kay Abraham nga, dira magani sa Amos ang hambal nga, hindi gani ang Dios mo maghatag sang kun ano nga paghukom, nga hindi anay mag-agi sa manalagna. No? Just like Abraham. So, God involved Abraham. Agod nga ang iyang judgment, Doc, wala sang question nga unfair o kung wala ka balo. Amo na nga gina-involve si Abraham, Doc, sa judgment. Kaya mo man sa aton pagdisiplina sa atong kabataan. Before nato nakigan sila, pabalon ta sila nga mo. Niti anong mambal mo? Tay kung di ma-accept ng bata, sige tayo, gigin ako kasala ko. Pariyo mula, Doc, sa diri sa aton eskwelahan. Sa imo na department. Sa imo man department sa una sa student affairs, no? Kada before mag-open ng klase,
may orientation. Yeah. So ginalatag na datanan ini hindi ni pahimuon ini amo ni kon amo ni moon. So ginalatag na datanan kag during sang kon may ara manggid nga kakulangan ang estudyante amo na da gina-remind na kita ngati amo na ni ang ginhambal sa aton so dapat wala naton ginahimo mga amo. So ang Ginoo amo man antes siya maghukom baw dugay nga panahon kag napasalamatan Kuya Dok ang subong nga panahon no kay subong nga panahon is our opportunity nga mabalaan pagid ang pipila ka mga importante nga mga bagay agud maaman kita sa Ginoo. Sa iyang pagpagid. Yes. Yes, Pastor Delbert. So thank you good so imo pastor no. In such a way sa imo punto kag gin-involve ni sa Ginoo si Abraham mapasiguro nga before the judgment the case has been investigated. Yes, and that's correct. Napa-sure hindi lang kay sa Ginoo nga part kundi mismo sa kay Abraham. And the same wise books were opened during the judgment. We have the judgment scene in the book of Daniel chapter 7. So it is not only between us fallen human beings but also before the unfallen intellectual beings of the universe. Yeah, and that's correct. Balik kita sa kay Abraham. Kaya rin po nakita ko din ang pre-advent judgment. Okay, involving others. Hindi lang Ginoo. Ti si Abraham nagbargain up to 10. Oh, ti wala gid. Na ti sila si Ginoo ti Abraham kamusta? Ti sila Abraham sige okay bargain no na. When tamay mo judge the Sodom burn Sodom and Gomorrah. And that's it. So amo na maabot. In that context also pastor siling sa Ginoo ti ano Abraham righteous insakto man ni mo. So that's the core, that's the essence of pre-advent judgment. Tayo pagkauturan, we will understand this one. Wala na kita panahon. I will just ask Doc Leopold sa yung last word, and then si Pastor Delbert. Pastor Tomado, Pastor Delbert, kag mga kauturan, imagine yourself nga nagatindog ikaw sa panahon sa paghukom. Sa sina nga panahon, mga kauturan, tanan naton nga sala, tanan naton ginhimo, sekreto man o dayag, nakita gid sa Ginoo. So sa sini nga panahon, samtang aton ginabatyag ang balaan nga espiritu, aton pangayuan, sang patawad, kung ano man ang aton mga kasalanan ginhimo, tungod sa panahon sa paghukom mga kauturan, makita ini tanan sa Ginoo. This is an opportunity for us, no? Nga ma-ready ang aton kaugalingon agon makaupod kita sa Ginoo sa pagkabuhi sa walay katapusan. Amen, amen. Yes, Pastor Delbert. In view sa ato election mga nigugma mga kauturan mga kabyanan, the judgment is in favor of the saints. And the judgment is our hope. Hindi nato na siya kahadlukan. This is in your favor and this is our hope and assurance. Yeah. Akong sakyan makutunan ang punto ni Pastor Delbert na hindi kita madlog sa paghukom. Ang aton lang kadlukan kung malipat kita. Ang aton lang kadlukan kung mag-relax kita kag magkampante kita just like what happened sa kay panahon ni Noah sa panahon sang Sodom kag Gomorrah. Nga daw wala sila pakialam. Mga kauturan, let's be conscious of the coming of God. And it is, if there is a promise that God will really fulfill, it is His promise, I will come again. Amen. Sa hindi pa mga kauturan, sa liwat aton pasalamatan, ining aton mga sponsors nga nagahatag duag, kag nagahatag kabuhi sa aton nga programa mga kauturan ng pagtuon subo. Si Jet and Susan Caro, Manang Helen Barbasa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Antipas Piedad, Ladel Labalan Gascon, Marlubel Hiruta Lurin, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Jessica and Iboy Malabanan, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Norven and Rosalina Hidiaso, P. Midon and Ido Vandes, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Alex Pihidero and Manjina Federo Ilumer, Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardenico and Wilder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. God
bless you among mga sponsors. Yes, Doc Leopold. May gugmaon kag dalang pa ng mga Dios. Salamat Ginoo sa sining leksyon nga nagpahanumdom sa amon. Nga sa panahon sang paghukom sa imong pagbalik Ginoo, adto lang gid ang mga katawhan nga magatindog, nga magauyatay sang kamot, nga magasinggit ari na ang amon Dios nga amon ginapaabot adtong mga katawhan nga naghinulsol sang mga kasalanan, nagdangop kay Kristo kag naging matinumanon sa imong mga kasuguan. Ginoo, buligi kami nga mangin matinumanon sa imo kag mahigugmaon. Nga sa panahon sa paghukom Ginoo, our only hope, ang amon lang gid paglaom, inang Kristo nga nagapungko sa trono, kag siya ang amon Dios kag manuluwas. Kabay pa nga amon i-develop ang amon relasyon kay Kristo halin subong tubtob gid sa imo nga pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.